Sa good vibes, kung may ginagatas ka nga lapsag kag kinahanglan mo maghimakas para sa dugang nga income, ano ang sara nga mahimo sang isa ka iloy? Yaring istorya sa isa ka 26 anyos nga iloy sa report ni Romeo Sobaldo. Kung nagalabay ka sa likod sa Bacolod City Government Center, nalabyan mo na o kung naging customer ka na ni Leslie Barredo. Nagaidas ang mga prutas kag kararuton nga iya ginabaligya sa higad sa karsada. Halin sa pinya, kamote, mangustin, melon, dalanghita, kapayas kag madamo pa. Agaw atensyon ang iya sininga bata nga yara sa karton. Ini ang 11 ka bulan nga agot ni Leslie. Masami kuno nagakamang ang bata gani ginbutang niya sa karton. Ang nasa sa sa may siminto? Di ko sa karton isa kagwa. Hindi, kaya wala sa kapitan. Tamang sa pangaon sa bato daan. Tiyo ka delikado. Ang nagakatulog ang iya ikatatlo naman nga bata, duha ka tuig. Hindi niya sila mabilin sa ilagi na tiniran nga balay sa Lopezino Street. Ang iya mister, construction worker. Gani para may dugang nga income, nagaalsada man siya sa mga prutas kag ginabaligya. Kaya naman naman nga mo na yung negosyon, magkumpra prutas. Hindi pa ko kaobra. Di bata o gamay. Hindi man budlay? Budlay duwas la daan, tulog tong isa. May duwa ka mga kabataan sang iya nga abyan nga naga-assist sa iya. May ila man sila nga mga produkto nga ginabaligya. Ulan kag init ang ila ginasulay sa kada adlaw. Kung mag-ulan, nagapangita sila sang pasilungan. May mga adlaw gani kuno nga wala gid sang benta. Ganda ba na yung huli ko ay gubintab sa piso. Pala, sa ibilog adlaw mo ni katiner? Oo, kay pag-ulang tapos New Year. Ti mga tao daw prutas sa balay. Pagka pizza dos ko gurang baligyan. Ti wala pagit may kabakal. Buhay pinta. Gastuhan ka ng plite eh. Oo, kabawin na ko sa mga pizza patro. May tion nga ginpahalin man sila sa ilang ginapwestuhan. Nagapangita lang sila sang ilang salayluhan pero diri na siya kinaangdan sang iya nga mga customer. Para sa mga nagabakal, mas mahapos ang madasig kung diri nagabakal sang prutas. Para kay Leslie, makapoy dunganon ang pagbantay sa bata kag pagnegosyo pero kung pursigido, pwede mahimo.